Maupay nga adlaw kalbayognon. Ako ang iyo Vice Mayor Rex Daguman. Welcome sa atong programa May Speak Up. Diin aton din papasabot ang mga ordinansa sa simple ngan klaro nga paagi. O pudlot naton niya na ang atong mauyatong na Secretary sa Sanggunian, Secretary Elena Manadayday Cortado. Basi, ipasabot ang importante nga ordinansa parte sa excavation nga paggamit sa aton kalsada. Maupay nga adlaw, Vice. Nan maupay man nga adlaw sa aton nga tanan nga mga kalbayognon. Salamat po nga padayon kamo nga namamati sini nga programa. Manadayday, nanuman ini nga ordinance number 2010-25062. Vice, ini nga ordinansa nagre-regulate sa nga tanan nga pagbungkag san kalsada o excavation, pati na ang civil works nga ginbubuhat sa mga utility companies. Dugang pa, ginlilinaw sini ang road right of way o ROW kung diin la pwede magamit ang aton kalsada para sa publiko. Kay nano importante ini nga ordinansa. Importante ini, Vice, kay damo kita nakikita nga kalsada nga ginbubungkag pero waray klaro nga sistema. Usahay, diri na naibabalik san maupay nga kondisyon. Nagiging hinungdan ini san peligro, traffic kan perwisyo sa mga tao. Sakto para ini sa kaupayan ng kaluwasan sa nga tanan. Nano ang mga sakop sini? Sakop sini ang nga tanan nga utility companies, contractors ngan bisan sino nga mag-uukad o magbubuhat sa civil work sa kalsada. Para mas klaro, ipasabot na daw ini sa simple nga paagi. Opo, Vice. Excavation, pag-ukad o pagbungkag san kalsada, sidewalk o agianan para magbutang o mag-ayos san linya san tubig, kuryente, internet, drainage, ngan iba pa. Public use, paggamit nga may benepisyo sa publiko basta may right ang tao nga magamit ini. City road o street, kalsada nga ginpanukod san city para san sakyanan ngan pedestrians. Roadway, mao ang parte nga ginaagian san sakyanan. Pedestrians, mga tawo nga naglalakat. Road shoulder, gilid san kalsada nga pwede gamiton sa emergency. Right of way, bugos nga lapad san kalsada, upod ang roadway, sidewalk ng shoulder para sa publiko. Sidewalk, agianan san pedestrians. Public nuisance, bisan nano nga sayop nga paggamit san ROW nga naghahatag perwisyo sa publiko. Nanugod ang ginsusunod sini nga balaod. Antes mag-ukad, kinahanglan may permit, may plano ngan schedule, may safety measures ngan importante, ayuson good ang ginbungkag nga kalsada. Di rin na pwede ang pagbaya sa trabaho. Diri good for device. Nano ang ginbabawal sini? Ginbabawal ang excavation nga waray permit, diri pagsunod san plano, pagpabaya san ginbungkag nga dalan, pag-abusar san road right of way. Manadayday, nano ang mga penalidad sini? Vice, base sa ordinansa, bisan sino, individual man o kumpanya nga mag-violate, mahimo disiplinahan, pinaagisan, preso, nga diri malabaw sin 2 ka bulan o multa nga diri malabaw sin 1,200 pesos o pareho nga priso nga multa depende sa desisyon san korte. Karug signon, klaro gud ini nga balaod. Opo, Vice. Diri la ini simple nga multa, may posibilidad gud sin pagkapriso, mao nga kinahanglan sundon gud. Mga kalbayognon, ini nga ordinansa para sa kaupayan, kaluwasan, nga disiplina sa paggamit sa aton kalsada. Kung kita nga tanan nasunod, mas mahamis ang dalan, mas safe ang biyahe, ngan mas maupay ang aton syudad. Salamat gud Manadayday, ini ang isang gunian, anda mamati, anda magsaysay,
ngan andam magserbisyo. Salamat Vice, gan padayon kita san pagburubligay para san mas maupay nga kalbayo. Ako ang iyo Vice Mayor Rex Daguman, padayon kita mag-aram, magpakiana, ngan mag-speak up.